Isa ka senior citizen nagkasa sa 200 pesos challenge sa GMA Regional TV. Ano'y hanang nga diskarte? Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Subong nga panyempo, ano ay han katayog ang malaputan sang 200 pesos mo? Kung sa iban daw, alang-alang nagid ang mga mabakal sa ini nga kantidad. Ang 69 anyos nga si Nanay Fanny, ang sabat sa tanan, watch me! Sino kay nanay, masami 200 pesos ang maganar sini sa bilog nga adlaw nga pagsagob sang tubig sa Barangay Ortiz sa city proper. Kisa mayara man, kisa wala man. Kung hindi kami magkayod, hindi mo kami kakan. Gani si nanay, eksperyensyado na kuno katama sa pagpaigo-igo sang iya nga budget. Bangod limitado ang budget suno sa iya, hindi sini prioridad ang mga material nga bagay subong nga Paskwa. Ang importante, unod sang tiyan para karon sa Noche Buena. Gani sa downtown city proper, nagdiretso ini para magbakal sang iya paborito nga kalanon. Tinapay is life kay nanay. Ang ginbakal, duha ka loaf bread, mamon kag piyaya. Pero problema, daw sobra 200 pesos ang bilhaw. Sabat niya, kalmahan ta lang ha, may senior citizen ID gali siya. Nga ni diskwento sa ginpabakal, na-avail pa niya. Sa 200 pesos, piho nga may ara na ini sa pang Noche Buena. Pandua, dasan ng ni piyaya, kagang ni biskotso. Wala na, paborito na naman. Kinahanglan kuno sa karon, hindi lang puro gasto, kundi dapat diskarte kung paano paiguon ang budget. Gani ka puso, Merry Christmas sa imo! Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.